Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Yari ang Balita Badat Bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:33. This time check is brought to you Aksyon Balita Badat Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018.
Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Miyerkules. Yari kita sa katapusan nga adlaw sa bulan sang Setyembre tuig 2020. Magainop na kita tubdob kita sa taglalaw na 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. Kalakip man ang aton sining nga mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon no Radyo Bacolod plus ang aton sining nga mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining nga palatuntunan. Tig palanyagana, tig timo na. Sa mga kaaksyon ta, pila na gid lamang ka oras ang nabilin kag balik na ta sa semi-normal. Iti naka-GCQ pata karon sa tungang gabi at October 1 mga kaaksyon. Mayara na sang pila ka mga dipasayrong salakyan kag tricycle lakip na ang mga sikad o halos kalabanan. Kag ang mga restaurant although nga may limitasyon ng mga kliyente pero mas mayo kita para makagiyos-giyos na kita under sa GCQ mga kaaksyon. Sige sa mga kaaksyon ta, steady pulse lang ha, kabayon tang social distancing, naka-face mask kag face shield ang himuon ta para sigurado likaw kita sa sing COVID-19. Bisan din ka lang subong. Ay, grabe na. 86 dias na lang nabilin before pa man mag-Christmas Day kag 93 dias ang nabilin before pa man mag-year 2021. Kamusta nga ito sining mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sa Bacolod? Nakachibog na, nakapanyaga na. Kung wala, pagpanyaga na. Kung may planyagahon. Pero kung nagaluto pa, karon dugay-dugay para siguradong makatimo-timo na kita sang palanyagahon ta. Sa mga kaaksyon ta diri sa palibot sang syudad sa Bacolod, sa mga kapurukan kag kabarangayan, oks lang kita dira, kabay lang okay lang ang halos kalabanan. Although nga ti mayara sa gihapon nga yara nakabinbin sa ospital kag ang iban sinid daw hindi mayong kondisyon pero pa mayuhon tagid, no? Para sigurado nga mangin malipayon ang aton sining nga palabuton nga Paskwa. Ay pretty. Sa mga kaaksyon ta sa mga banwa kag syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental, sa kaiping naton nga isla o kung sa oriental side kag Bugos nga Region 6. Sa kinandan ako ang inyo sini kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa aksyon balita, una sa aksyon public service, una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad sa Kapitolyo Provincial mangingkaw pod ta si Aksyon Marlon Hinubia. May pandam angot sa online si Lerso sang pork kag iban pang produkto halin sa mga lugar nga apektado sang ESF.
Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ay gabalita ni Action Dale Salazar. Quarantine facilities ang Bacolod handa na sa pagbaton sa mga LSI. Umpisa Oktubre 1, sunod kay Councilor Renesito Novero. Samtang sa BCPO naman nga balita ay gabalita ni Action Eric Magbanwa. 24 anyos nga babae na lutangan kaina sang kagahon sa Barangay Banago. Motibo sang insidente ginausisa pa sang kapulisan sa Police Station 3. Sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita ay gabalita ni Action Brian Morden, Action Alvin Graba, si Action Brian Morden de Ofiasobong. Si Action Alvin Graba na isalokpo, ginaligar nga NPA na dakpan sa mga otoridad sa syudad sang Escalante. Sa balita sa special assignment, si gabalita ni Action Artay Hupon, pagproseso sang motor vehicles registration nga wala sang penalidad gin-extend sa LTO tubtob Oktubre 30. Isa man ni kabayo, no? Expired nga mga emission test results sa tiyon sang lockdown pwede sa gyapon nga magamit. Petisyon sang 4 ka mga transport group para pagtaas ang plitihan gin-forward na sa LTFRB Regional Office sa National Office. Mga driver ginpandaman nga likawan ang overcharge. Ginalikawan pro kadamo sa gyapon sang yadtong lockdown. Ang tricycle halin sa tricycle man lang masakyan mo. Ang sukod do hindi magkalaamo. Ay huugid ang kalapit-lapit sukton ka 50, sukton ka 70, ang pinakatayog isa kagatos. Makin mo man na yan. Balitiway kagid choice. Inanglan mo gid nga magwa mga kaaksyon kag magpadulong sa imo sini kaladtuan. Kaya hasta lang tani sa kumod pero intindihan taman ang sitwasyon. Pero this time dapat tutukan ini sang LTFRB ang ining bagay. Samtang sa patrol nga balita karon dugay-dugay igabalita ni Action na Brian Action Alvin Graba. Transport group sa siyudad sang Bacolod handa na para sa pagbiyahe. Buwas nga daw Diego Malacad may panawagan sa mga drivers. Kag apor kag LSI amugid lamang ginpanugutan nga magbiyahe halin sa Bacolod padulong sa Iloilo vice versa. Samtang sa mga balita out of town sa siyudad sang Cadiz, sigabalita ni Action Roger Gotin, 49 anyos nga truck driver ginbuno kag pilason nga gindangat sa ospital. Sa balita naman kay Action Percival Villamor sa La Carlota, preso ang isa ka lalaki na may warrant of arrest matapos na dakpanis ang Valladolid PNP sa kasong robbery. Sa balita naman sa News Center, igabalita ni Action Dorel Cabato, Abu Sayyaf gindeklarar nga persona non grata sa Indanan, Sulod. Kag pet ginmanduan sang Comelec kag OSG magkomento angot sa poll protest ni Bongbong Marcos bato kay Vice President Liniero Brega. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa dili ginamang madugay diri sa Bugos nga pungsod Pilipinas kag Bugos nga kalibutan. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines mabatian sa dili lamang madugay mahina ang kalaban but before sina sa mga kaaksyon ta nga nagatutok na sa aton sining balitaan pagi sa mga monitoring sets ninyo good PM lang.
Happy Panyaga. Kag sa mga ka-aksyon ta nga yara sa Facebook Live sa Aksyon no Radyo Bacolod. Karon dugay-dugay pangbasahon ta ng mga mensahe ninyo nga ginpadala diri sa aton sining nga pangalaga, no? Sa mga Facebook lovers ta. Kag sa mga YouTubers ta nga yara nagatutok lang baya Aksyon no Radyo Bacolod sa mga YouTubers naton mga ka-aksyon, no? Kag sa aton sining website sa www.actionradiobacolod.com.ph. Ayos, sige. Samtang nagpaliwaliwa kamo sa sining udto, pagpasakop lang diri sa aton sining programa kay siguradong sigurado malingaw gid ikaw kag makapamati ka sa mga informasyon kunyara ka man lang sa inyo tagsa ka mga puriyan kag sa mga nagabiyahe, sa mga nagatutok halong lang mga busing mga madam, no? Sige, daligid lang mga ka-aksyon kay mga tagtapila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo dugay-dugay plus sa mga detalye na sa mga balita karatipon sa aton sining mga action report. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ayos, sige, daligid lang mga ka-aksyon na kay tirahon tani anay ang aton sining nga mga ka-aksyon, no? Mayo lang nga pag-monitor kay Madam Virginia San Antonio Olpenda dara sa Celine Homes. Thank you, gid. Salamat, gid, Madam Virginia San Antonio Olpenda. Kay Ili Escalera, may lang nga pag-monitor, monitor sila sa 11th Street, Lacson. Asawa yang si Charity. May lang nga pag-monitor kay Zet Alunan. Good noon to. Sa kay Tomas Broniola, may lang nga pamati Toms. Dira sa Rosario Radio, sa Rosario Mabini, monitoring sa radio niya. Sige, Tomas Broniola. And sa kay Rinan Alorreco, may lang nga pamati dira sa Barangay Sagang La Castillana. Kay Jennifer, Jennifer Dilihiro Sera, may lang nga monitoring day Jennifer dira sa Barangay Stefania. Kay Winston Ayan Inrili Dilar, patamyaw lang ko kay Tatay Dan kag Nanay Edith Dilar dira sa Punta Taytay, halin diri sa Pangasinan. Ayos, thank you so much, gid. Kay Aquarius Boy, good noon Action Rex, live watching di sa Binondo, Manila. Musta Action Rex, ang Carabao tada may numero pa ayhan ang kwartas ang Carabao. Ang Carabao na bawgid to, nabaligya na. Pero ipacheck ta na sa duli kung pwede bala na nga ibaligyan ka under sa duli nga proyekto mo. Good noon Action Rex, monitor kami di sa Barangay 35 and Winston okay. Kay Warliton ni siya, may lang nga pag-monitor. Jo Marie Aguilar, may lang nga pamati, no? Great ko lang apo ko nga guwapo, happy birthday, Jasper Jo Marie Aguilar Espinosa. Kay Madam Virginia Orteso, Niagata, live lang di sa La Carlota. Thank you so much, gid Madam Virginia Orteso. Kay Melchorita Ferrer, may lang nga pamati. Kay Melinda Esporo, kag sa iya sining husband si Roberto Baby Aispuro. Ay pertiya, salamat, gid. Kay Nini Inventora Rosa, dira sa travel siya pakadto sa Isabela. Okay. Okay man lang na. Basta may importante lang hiliko to, no? And sa kay Jocelyn Calamaan, kay Valencia Kenneth, thank you so much, gid Valencia Kenneth. Kay Toto Aldrin Limaco, sa Ninas Rose Manukan, dira sa shopping, kay Mrs. niya, may lang pag-monitora, Toto Aldrin Limaco. Kay Gian Resisio, may lang pamati. Kay Rina Naloro Rico, thank you so much, gid, no? Salamat, gid, sa inyo sining pagpakigupod. And kay Niel Malanday, thank you so much, gid. Ang mga POJ mabiyahe kuno buwas tag-tatlo ka paserin dia. Tatlo or apat-apat depende sa kadakon sang di pasahero mo diri sa Bacolod.
kung tatlo lang plus isa sa pronset, kung taga-patapat plus isa sa pronset, amo na siya, no? Kay Niel Malanday. Kay Bia Jonathan, may lang pamati. Paring kinalon sagay, may lang monitor kay Kyle Ava Liasos Salazar, may lang pamati, no? Thank you so much, gid. Kag kay Jensen Loro, may lang monitor sa 6th Street. Thank you so much, gid Jensen Loro. And sa Kayuntalan, Pachico Federico, may lang pamati so Danila tinulang nga manok kag sinugbang isda ho. O podra kay Police Retired Colonel Manaay, no? Thank you so much, gid. Kag sa office dira sang NDM for Forensic Services and Consultancy, may lang monitor dira kay Police Colonel Manaay, no? Girly Arana, may lang pamati kag kay Sherwin Ruby, ga-monitor si Lado Street. Halin sa kay Bia Jonathan. Sige, ayos kay Cordapiaco, may lang pamati dira sa Andumanan, Puerto Cordapiaco ho. Merly Gonzaga, may lang monitor dira sa Alihis, no? Sige, daligid lang mga kaaksyon, karon naman ang iba na, mahina ang kalaban. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:53 na nga oras, 11:53 na mga kaaksyon. Sige daw kada siglang sang oras ta, kirahon ta ni mga kaaksyon ha. Sa mga kaaksyon ta dira o galiyon tang pagtumar sang DTX 500. Ito ang tanang balita gikan sa News Center pod kay Aksyon na Dorel Cabato. Ini may kang tanan sa Abu Sayaf Abu Sayaf gindeklarar nga persona non grata sa indanan sulong nga naman naman ginhimo nila sini kag pet ginmanduan ng Comelec
kag OSG nga magkomento angot sa poll protest ni paring Bongbong Marcos batok kay Vice President Linero Bredo. Ay, pertiway katapusan, no? Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, including na diri sa Bacolod kag Negros Occidental kag bugos nga pungsod o kon bugos nga kalibutan. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang kaundan sa mga balita gikan sa kay Aksyon Dorel Cabato gikan sa News Center Action Doors mayong udto. Yes, Action Rex, may udto sa imo kag sa aton yung mga tagpalamati. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Gindeklarar sang lokal nga gobyerno sang Indanan Sulu nga persona non grata ang Abu Sayyaf terrorist group. Sunod sa Western Mindanao Command o kon Westmincom, isa ka peace covenant ang ginpatigayon kahapon Martes nga ginpangunahan ni Mayor Hermot Hikiri ang mga lawless activities sa mga terorista nga nagalakip sa pagpamomba kag kidnappings ang mabaskog nila nga ginapamatukan kag ginakondenara. Nagpabutyag man sa nga full support sa militar ang lokal nga gobyerno sa ila pagpakig-away batok sa teroristang grupo. Si Sulu Governor Abdus Sakur Tan naman ang nagpabutyag sang paglaom pagi sa covenant nga maangkon sang probinsya ang madugay na ginahandom nga katawhayan. Samtang ginpahayag naman ni Joint Task Force Sulu Chief Brigadier General William Gonzales nga ang suporta sang lokal nga gobyerno ang makabulig pa kaayo sang kooperasyon sa tunga sang security sector kag pumuluyo sa ila pagpasangkad man sa kampanya batok sa terorismo sa among lugar. Ang pagpirmahanay sini nga peace covenant sa Indanan ang matapos ang pagpamomba sa Hulo nga nagpatay sa 15 ka mga tawo kag masobras 10 naman ang pilason. Samtang sa dugang nga balita nasyonal, ginmanduan sa nga Presidential Tribunal o kon Electoral Tribunal o kon PET ang Commission on Elections kag Office of the Solicitor General nga magsumeter sang komento angot sa poll protest ni anay Senator Bongbong Marcos bato kay Vice President Leni Robredo. Ginatagan sa nga PET ang COMELEC kag OSG sang 20 ka adlaw agud magsumeter sang komento kag ang kada partido naman ang ginatagan sang 15 ka adlaw agud sabton ang mangin komento sang COMELEC kag OSG. Ginmanduan man sang PET ang COMELEC nga i-report kung mayara sang mga na-file nga petisyon angot sa failure of election sa mga probinsya sang Lanao del Sur, Basilan kag Maguindanao. Ang resulta sang eleksyon sa tatlo ka na mensyonal nga probinsya ang ginapabasura ni Marcos sa PET bangod sa ginalegar insidente sang terorismo, intimidation kag pre-shading sang balota. Ginapakomento ang COMELEC kag OSG kung ang PET ang mahimo magdeklarar sang annulment of elections nga wala sang patigayonon nga special elections kag magdeklarar sang failure of elections kag imando ang special election. Samtang update sa world record sining COVID-19 sa karon, naglambot na sa 33,841,729 ang cases. Ang nagkalamatay diri 1,012,657. Ang nakarecover naman sa bugos nga kalibutan, naglambot na sa 25,145,067. Sa Pilipinas, pinaka-latest kahapon nga adlaw, September 29, 2020, ang cases naton diri yara na sa 309,303. Ang nagkalamatay naman 5,448 kag ang naka-recover 252,930. Sa probinsya sang Negros Occidental, may 41 ka mga bag-ong kaso na record kahapon nga nagresulta na sang 3,171 cases sa probinsya. 48 naman ka mga new recoveries ang na-record kahapon kag wala sang napatay nga na-record as of yesterday. Sa Bacolod, ang tanan nga kaso diri naglambot na sa 3,986
961 matapos may 22 ka mga kaso nga nadugang kahapon kag ang aktibo nga kaso sa Bacolod subong 1,176. Ang aktibo? Yes, Action Rex. Out of 3,961. Ang total deaths naman sa Bacolod, yara na sa 80 or 80. Wala sang nadugang kahapon nga napatay. Ang recoveries sa Bacolod, yara na sa 2,705 ang kabilugan matapos may 78 ka mga new recoveries na record kahapon nga adlaw. Sa kabugusan nga Western Visayas, ang cases naglambot na sa 11,413. May 199 ka mga bago kaso na record kahapon. Kaya ang aktibo din nga kaso 4,161. Ang nagkalamatay naman nagdangat na sa 243 matapos may duha na dugang kahapon. Kag ang nakarecover 7,009 na matapos nga may 142 ka mga bago naka-recover kahapon nga adlaw. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Cabato. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 12:01 ng aton oras, standby Aksyon Alvin Graba sa patrol, no? Sa mga kaaksyon ta, epektibo karon October 1 to 31 yari ang pagsulundano under sa GCQ diri sa syudad sa Bacolod. Sa way makahisayod pa sini kag daw kalang-alang pa sang ihibalo ari mga kaaksyon, no? Sa mga nag-arkila sang salakyan ti wala gid na choice. Ang importante lang dire ang nagaparkila bas hindi man naamuna kadako gid kung nag-arkila ka 600 to 800 santo basi kung nubo-nubo na dang arkila para nga bisan paano may balunon ikaw nga pangbugas-bugas kag pang sulod-anon sa imo sining nga puloy-an, no? O kontra nga way ka nagid obrahon kunyara ka lang sa imo sining nga puloy-an sakto man. O alang-alang man karon kung tag-iya kag salakyan ipalibre mo lang na masin ka lang to kay Action El Ring nga biyahe ito. Ang salakyan ko ti wala gid na income bisan ang gumay sina sa pagpa-bulkate kag pahangin way kag gibayad sina kay wala gid income yara man na, no? Bisan gamay lang. Sa mga kaaksyon ta, sugod karon sa tungang gabi, suspendido ang HQP, ang home quarantine pass, kag check-up points, no? Meaning, why na? HQP, kag wala naman check-up points. Iga-regulate sa giyapon ang pagsulod kag pagwa sang apor base sa Executive Order number 51-A, no? Balik ang limited public transport. Balik ang limited public transport, no? Full operation sang trabaho sa gobyerno nga nagahatag sang essential services samtang ang iban nga talatapan ang work from home sa gihapon, no? Ang mga negosyo nga yara sa category 1, 2, and 3 ang pwede maka-operate pero 30% lang, tub-tub 100% depende sa sitwasyon kag negosyo ninyo. Base sa DTI Memorandum Circular number 2044. Ano pagid? Pwede ang dine-in. Pwede makakaon sa mga restaurant kag fast food o kon fast food businesses. Pero 50% lang ang kapasidad mga kaaksyon. Meaning kung nagka-capacity ka sang 50 katawo, meaning 25 lang ang maakomodar sa among kalan-an, no? Ayos. Bawal nga mag-negosyo sa idalom sang GCQ. Amo ningin pang mensionar ta kahapon like driving, dance, acting, voice school,
entertainment industry, libraries, museum, cultural centers, tourism destination, mga water parks, beaches, kag mga resorts, no? Di man pwede ang full body massage, tattoo, kag body piercing, live events, pabulang, beerhouses, nightclubs, kag kid amusement industry, no? Sirado ang Libertad, Burgos kag Central Market sa kada Domingo nga adlaw para sa disinfection, no? Meaning sa bilog nga Oktubre, sirado gid ang tatlo ka mga dalagko nga markets ta every Sunday, no? Ayos kag bukas ang mga mall kag commercial establishments pero 50% lang ang capacity. Amo na mga kaksyon bukas sa mga multa kag commercial establishment pero 50% gid lamang ang maakomodar sini, no? Gin-encourage ang 12 ka oras nga pag-operate sa mga negosyo nga ginatugutan. 12 oras gid dapat gid kung mayara malang chance galing ti ang bumalakal kung kaysa, no? Sige lang, basta 12 oras ang pag-operate sa mga negosyo nga gintugutan. Suspended ang face-to-face classes. Way gyapon sa ato bangay sa pagklase, suspendido man ang mass gathering, religious activity pwede na pulo lang katawo ang makatambong. Pulo lang katawo. Tiambot ko na no ang kuwansang simbahan diri sa ato, no? Ihibaloon ta lang na kag curfew magapabilin sa las 10 sang gabi tubtob las 4 sang aga, no? Kag liquor ban pwede makabakal ilimno na umpisa las 12 sang udto tubtob las 6 sang gabi. Pwede ka mag-inom-inom pero hindi lang tama. Private residences sa mga puloy-an gid lamang, no? Amo na mga kaksyon ang pila ka mga kasuguan under sa GCQ diri sa syudad sa Bacolod from October 1 karon sa alas 12 to 12:01 tubtob Oktubre 30. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:07 na nga oras 12:07 na mga kaaksyon. Katuan tanay si Aksyon Alvin Graba sa patrol ta. Ibaloon tabi kung din siyang area kag nanulang preparasyon. Daw pila na lang kauras kag kakaso namang liwat ang mga baral sa mga boundaries kag inner borders mga kaaksyon, no? Balik sa normal kag may mga limitasyon lang, no? Kag ining transport group mula sa syudad sang Bacolod handa na para sa pagbiyahe buwas nga adlaw. Jigo Malakad may panawagan sa mga drivers kag ining Apor kag LSI amugid lamang ang ginapanugutan magbiyahe halin sa Bacolod padulong sa Iloilo, Bacolod. Yaring kaudan sa report ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Aksyon na Rex ang patrol yari diri sa area sa downtown. Sa diin ariman nagapundo ang pinaka mga drivers in relation diri sa katapusan na nga adlaw sang sininga MECQ kag isa sa kaya istoryahan diri ang excitement of course sang pinaka mga drivers Aksyon na Rex nga biyahe na, no? Formal nga magabiyahe buwas nga adlaw. Ay, Teo, ano galing ni matabonggin pangarkilahan, eh? Yes, Aksyon na Rex, no? Ari man sila diri, pamangkoton ta ni Big. Kay ari diri subong sa downtown na area, actually ari kita sa Tubang mismo, sa San Sebastian Cathedral, diri ga parking ang mga salakyan, going Fortune Town, Barangay Bata, Mansilingan, ang Handumanan, may ari man diri Aksyon Rex, kag sa Piak, ang iyasang Barangay Banago, kag sa Sumag sa Tubang mismo sang police station number 1. Di samtang nagahulat Aksyon na Rex sang mga pasahero o rather sa mga essentials kag medical workers ari man sila diri, no? Excited of course, no? Isa diri sa ginaistoryahan ang posible biyahe buwas, no? Si Sir din ang biyahe mo, Sir? Ha? Din ang imo biyahe, Sir? Bata. Barangay Bata. Oh, ti Sir ang arkila nyo, kumusta pilang arkila mo da? Isa ka libo na ako narkilaw. Isa ka libo? Oo. Isa ka bulan niya, Sir. Bilog niya, katapusan nga adlaw, subong ka palang nakabiyahe, Sir? Oo, subong pa lang. Subong ka palang nakabiyahe.
Aksyon na Rex subong na siya. At sa ang matabo, sir, sa inyo arkila ni sa kalibo, bilog na ning adlaw. Oh, bilog ng adlaw. So bali sa 3 mil mo ni sir nga makuha subong adlaw, 1,000 na na iyang arkila. Oh, isa na kalibo. Mabili na guro, mga 200 na bilhin guro. So, kaya tugungan pa man na. Kasi magkarkilangan na karon sa kalibo. Spell. Tugungan mo na karon 700, 600, na mo nang mabilin sa imo. Okay, may mababayad ka pa ya sa mekaniko o maintenance, ano? Mabayad sa maintenance. Hinay aksyon Alvinaw, layo ang imong kwan? Hinay? Subong aksyon na Rex Ilo kita, kaya subong ya. Okay. Okay, ano tong ambal mo kagina sir, magluwas sa 1,000, bayad ka pa sa mekaniko? Oh, mabayad pa. Okay. Mekaniko aw? May mekaniko pa kamo sir? Sir, kahit may mekaniko, kami damo nga damo sakyan ka biyahe. So bali maintenance. Kita mo salakyan ang labot sa mekaniko sa salakyan nga gabiyahe ya? Oo, gali man. I-kwanta si sir. So bali, estimate mo sir, pila lang bring home mo ni? 700, 800 euro. Okay na na sir. Okay na sa. Okay na na. Pamugas-bugas makalgatas Makalgatas. Bakal mo pa na malampon, pwede pa nakabakal. Oo, aksyonarik si Sir manog lakat naman. Oo, may araman be, i-kwanta si Gabi. Amuning kabudlay sa sitwasyon, prangkahuntan na lang ang publiko. Di matarsiling nga pilagi ng income mo sa amuning nga sitwasyon man. Gani man. Importante may income. Importante may income. Oh, importante may ikawaan kay nagbakal malamon, bitsin, asin, dulce ka mga bata mo, kung may bata ka, so anon da, bugas mo lang nag-importante. Sakto na aksyon na. Ang importante diriya nga at least makabalik na sa biyahe buwas nga adlaw. Importante makabalik sa biyahe. Kung antabi reaksyon ang pila ka mga drivers be, sir. Sir, sa Action Radio, buwas masugod na ka mo biyahe na. Sugod na guro. Anong ambal mo ni sir kay daw okay na sa daw pwede ka na kabiyahe? Ate no makapiyan-piyan na Piyan-piyan na? Ate mayo na makapiyan-piyan na gid. Way ka man adlaw biyahe kay subong lang adlaw guro biyahe ay. Subong lang gid eh. Okay. Bus biyahe na. Biyahe na, formal na. Formal na sila. At least excited. Ano sir? Maka-income na tatlo-tatlo. Bisan kulog nagmay lang. Gani man. Bisan ba pangbakalya, pamugas-bugas, pansod, ano? Muna nga importante na aksyon na Rex. Subong ya, kaya muli ang pila ka mga sa drivers diri. Kaya mapasilong ka ganyan, pero dinaan ka init daan aksyon na Rex sa biyahe. Sir, anong nakita niyong problema? Boss? Ang pasahero, iba na naman kay sagi ka metro ang social distancing. Di mo naman ang problema kung ano naman na. So bali ang matabo ni Karong kung ang imo pila seating capacity mo sa original? Di, 4-5 mi mo na siguro 3-3 eh. 3-3 na lang? Tatlo-tatlo na lang, kung 4-5, 3-3 na lang kung Action Rex. Depende kung di mo na pagtumanon, ano matabo ni, takpon. Takop siguro eh, kaya mo manang konsultiyo mo. Ay, gali ka. Sige sir Thank you, good, no? Sa ano to? Ang matabo ko ng Action na Rex, kay buwas, ipatuman ang 1 meter nga social distancing. Dapat gid eh. Kung ang ina sa lakyan, 5 ang piyak bala kung pulo. Matabo niya. May ara 5. May limahon pa? May ara 5, may ara 4. Pare siniya, iya sa fortune town, may 5, piyak mo. Depende sa kalabaon sa salakyan. Depende sa kalabaon sa salakyan. Nga may 1 meter nga distansya da sa plungkuan. Siling niya, matabo ni kung ang allowed ang 3 piyak ti anom. Wala na mo ginangaton niya pagsulundan. Yes, aksyon na rin. Sa mong ginaya ang pagsulundan. Sa likod kag sa tubang. Sir, amo na nga pinaka-importante na. Importante lang, sundon talang git. Sundon talang dala ang ginapatuman kag after sinikabayunta nga magbalik na ta sa normal. Yes, sir. Amo na. Nagasako ka, nga driver ka, mas damo pag nagasako nga magbalik sa normal. Sa aksyon na rin. Pagkagila na istorya tam, pinaka mga traffic enforcers sunod sa ila. After this, subong adlaw, balik naman sila sa ila sining regular post kung
sa downtown area ti may aragid sila ya dito nga pagabantayan ti why na hindi na sila mapalista, hindi na sila abi makuha sang record nga amo ni si biyahe nga barangay bata ang driver amo ni ang load niya ti kaganong oras malakad. So, way na sila record, tindog na lang sila sa ila sining nga position action na Rex. So, para mo ning sitwasyon karon na diri sa downtown na area, sa diin subong sini ang mga pila naton ka mga drivers, migo mga drivers nagahulat sang mga pasahero. Mga rutang ila na? Pasahero Fortune Town nga ruta, may barangay Bata, barangay Mansilingan, may handumanan sa kilid sang San Sebastian Cathedral, may iyasang gawing handumanan dito sa Atubang Police Station number 1. Ang isa sa may Bay Center Dampi Action Rex ang grupo naman pakadto sa Sumpag nga way no kagang sa may Bungbong Dampi diri naman napahamtang ining mga biyahe pakadto sa area naman sa barangay Banago. Sa dugang pagilaton ang pa south ya gawing sa pa-south, Sumag, Lagag, Taytay? Oo, dira Dampi, sa may... Atubang Police Station? Oo, sa kilid ng police station, may Bay Center pala Dampi Action Rex. Okay na to sila? Oo, okay na to sila Action na Rex, no? Gahulat man sa mga pasahero, especially ining mga LSIs, pero sa tutod lang, kaginaba ko di Action Rex. May mga bata man kasakay, hindi man essential. May mga? Nanay upo nila bata. Oo, no? Lambot? Hindi na pwede pagkagawa kong basihan tagid ang 22 above? Yes, dapat 21 and above. 21 to 59. Paano bo bla? 21 below, hindi man na pwede. Kaya arbasi sa pagsulundan mo. 60 up. 60 pasaka nga edad. Oo. Ati hindi man na pa pwede. Pero at least buwas nga law, GCQ kita ati magadepende ni karon aksyon na Rex, no? Buwas nga law. So para mo ni ang pinaka mga sitwasyon diri sa downtown na area, sa dugang paginaton nga mga balita aksyon na Rex that is in relation sa buwas nga law nga preparasyon sa mga katapo sa mga katapo sa mga drivers sa pila ka mga lugar diri sa syudad sa Bacolod kagiban ka mga organisasyon nga haros handa na ang pila ka mga drivers para buwas nga adlaw ina sa pagpahayag ni Diego Malacad sa diin ang iban diri nagaamat-amat na sa pagpanindo kunti may mga barriers na aksyon na Rex nga karon suno kay Malacad nga ginalimpyuhan na nila kagang ila sining mga salakyan ginalimpyuhan base man sa protocol nga ginapangayo sang city and at the same time protocol man action Rex ang ginapangabay sang National IATF. Now dugang pagida diri ni Diego Malacad ang Secretary General sang Undok nga dapat sundon lang kag hindi magpasaway ang ining mga driver amon nga panawagan mo nga dapat ang mga drivers hindi na magpasaway particular. Ginutod mong video mo da? Kay ari akon ko digo. Sunod diri kay Malacad Action na Rex nga sa diin dapat ipatuman gid no ang protocol sa nga ginapangabay kag ginapangayo sa local IATF plus ang national IATF dapat ang kada salakyan may ara ang mga alcohol nga ginasiling para manginlimpyo, ma-disinfect ining mga salakyan. Pero may ginpamangkot naton sa Action Rex suno sa iya. Yan matabo ni karon sa libre sakay kag masa mga medical workers kag essential workers suno sa iya. Dapat ipadayon ina, no? Dapat ipadayon ina. Tapos kung may libre sakay sa libre sakay sila masakay no? Oo, ginamatabo. Sa libre sakay sila di libre sakay. Di mapasugot man ang mga driver na? Oo, libre sakay? Oo, mapasugot man na yan. Pero siling niya, hindi dapat mayroon magyapon asang city. Kaya libre sakay, nasukuran na nila. Pero anong matabo sa ila nagkapa-coordinate na ang syudad sa ila? Kay buwas na kagkaroon lang ni Asta? Naka-coordinate sa ila action na Rex ang city sa diin nalipay manggani siya sa diin nga upod nga mga drivers nga nag-standby gid sa sulod sang isa ka bulan buwas nga adlaw mismo nga makabiyahe na sila action na Rex. Isa ini ka mga bagay nga ginpasalamatan niya sa iya sining mga kaupdanan
Number one, mga kapdanan niya nga nangin na front pa kung patigay biyahe pala para sa libre sakay nga kahit paano nakabiyahe man sila bisan isa ka adlaw. And at the same time, nakaserbisyo man sila para sa mga essentials kag mga medical workers. Pero ginpasalamatan niya man ang iya sila nga mga kapdanan nga wala nakabiyahe sa paghatag sang dugang gid nga pasensya during sa sining nga MECQ nga wala gid biyahe sa sulod sang isa ka bulan. Ari Action Rex ang pahayag ni Diego Malakad. Thank you sa mga grupo, ari nakatama ka pa no balik sa dala. Reaction lang nimo sir matapos ang isa ka bulan nga wala biyahe sir. Well, ako ya personally no kay bilang driver naaguman ako ng grabing gutom, hindi simple nga gutom kag kapigadon ang gintugas ang executive order ni Mayor Bing in dapat maging transparent no ang ato local government unit kaysa na sila naton ang ginulog sang is modified enhanced community quarantine. Ubos silingon po, hindi modify. Dahil nagkataon lang ati, may mga campaign machinery sila. Atong yatong na tagaan ng isang authority na magbiyahe, nga tawag nila na nga para sa mga frontliner nga salakyan. So, amo na ito nakabenepisyo. That's why panawagan na ito. Nagligad nga dapat kung tani, gin-modify siya, kagina, adibe ng aton nga biyahe. Pero ari na tabalik sa dalang. Wala na, unta tapos na ning libre sakay, sir. Depende na sa LGU, no? Kay ang ila libre sakay para naman na sa frontliner. In kabay nga magapabilin, inaya partikular, kung safety net gid man sang frontliner naton, ang tindugan sang LGU, labi na gid ni Mayor Beng, dapat magsigi na siya, kagina siya, magaserbisyo lang gid diya para sa mga frontliner lang gid, no? Kay ara na namutang kagti magyutay-jutay ang aton salakyan, kay ang iban siya niya, mga buhay niya, pagi sa ila pagpamunit adlaw-adlaw inayang italana sa libre sakay isustinero na iya sang gobyerno una mo ng santo sang ilang resolusyon kag executive order. Handa na ang inyong hanay kagang hanay sang mga drivers para buwas nga adlaw, sir. Subong nga palimpyo kita no ginapasprihan naton ginatrapuan nila mga plastic. Kinangako na advice sa hindi malambutan sang text na nagapamati sa buong Action Radio, abide gid kita sa protocol. Hindi kita magpasaway, hindi kita magpangita sa indication nga kita mismo gapasaway pag prone kita sa dinakpanay. Kung formal lang atong biyahe, wala takulbaan. That's why abide kita sa mga pulisiya, insundo naton ang mga protocol. Hindi magpasaway Action Rex, sundon ang proper protocol para kahit paano hindi madakpan sang aton mga kapulisan kung pasaway ang driver. Tinambal ito nga sigihon tong libre sakay pero ang bayad sang mga salakyan din kwaon? Isa pa to, kinpamanggati, di na kwaon ang kwaon matabo ni karon sir, kung ipasigi na sang syudad, sibing niya, di syudad manggiapan ng bayan. Ginawa na gani ka syudad ka pamaripina, ginprovide na lang na gani. Ara na lang siguro para less na ng syudad para magkagiho man ang syudad ta pagpangita. Pagid kunano ang himuon nila sa mga especially gina-quarantine bla. Saksyon na Rex, no? So, ang pinakamang sitwasyon sa downtown and at the same time, ang yasang undok. Pero Action na Rex... I-check na sa kay Action Dale Salazar kung anong disposisyon nila sa mga di pasahero nga salakyan na effective buwas nga adlaw. Sa Action na Rex, no? At least para may baluan taman. Sa dugang pagin natin, balita Action na Rex, sa mga nagapamangkot mala kung may biyahe man buwas nga adlaw ang barko. Sunod diri, kagaging klaro man ni Philippine Coast Guard Commander nga si Johnson Benjamin nga wala nila ginapahanugutan mabiyahe ining mga regular nga pasahero nga magatabok from Bacolod to Iloilo, vice versa. Sa naging sunod rin kay Benjamin, ang pwede gid lamang nga makabiyahe buwas nga adlaw, GCQ AB, ang mga apor kung authorized person outside residence, locally stranded passengers, government employees, kaga iban pa. Pero sunod sa iya, dapat ipatuman. Agad dapat tumano nila ang ginapangabayman sa National IATF nga dapat may ara nga medical certificate, may ara man nga travel authority, kag of course sunod sa iya, kung masakay ang biyahe pagid lamang Action Rex is from Bacolod to Dumangas. Wala sang biyahe from Bacolod to Iloilo City. May biyahe Bacolod to Iloilo City, aw?
ito ba lang mga fast crop natin Action Rex pakadto sa Iloilo so na siya way pa na ang subong pa lang ang iyasang pakadto sa Dumangas. Ang Roro pa lang. Roro pa lang. Kaging klaro yaman nga tisway pa kay way pa man na nagpabalo ang panguluhan o kung tagpangulo man sa mga fast craft. Pag biyahe na sila o mapahibalo abi sa ila siningahin siya. So baling makasakay lang LSI kagang apor kagang may mga iban pa na nga mga kauturan ta nga may sufficient nga mga documents. Aksyon na Rex. Pero bayad Dumangas ini sila and Dumangas to Bacolod nga ruta. Sir, amo lang gina ang ruta nga available kag makapadulong na dito sa Iloilo. Pero diri naman sa Siyudad sa Bacolod dapat kung magkarika sa Siyudad sa Bacolod from Iloilo, dapat may proper communication man. Number one, diri proper communication sa local IATF sa Siyudad sa Bacolod. Plus ang proper communication man nagikan man sa o na dito sa probinsya Action Rex, especially kay Dr. Zipat Kailian. Yung klaro niya Action Rex nga sunod sa iya, pwede gid lamang makasakay nga edad 21 to 59. Bawal ang 21 below kaga bawal man ang sa isinta pasaka base ini sa pagsulundan sang National IATF. Ari ang pahayag ni Commander Johnson Benjamin. With regards sa biyahe sa ngaton niya Iloilo Bacolod na fast craft, wala pa ta di advice. So meaning till now wala pa ta may ginakaptan na guidelines kung makabiyahe ang fast craft. So meaning wala pa. And then ang aton niya Roro, ongoing na atin Roro, 24/7, the Predco going to Dumangas. So, ining biyahe, sir, para na ni sa mga pasahero? With regard sa pasahero, it's not a regular passengers. Number one, na-apor lang natin sa pabiyahe. Kasi, remember, we're still in general community quarantine. So, wala pa sa mga biyahe, no? Ang aton niya regular na mga pamasahero. Apor, aton niya mga government emergency workers, government employees with very important diri sa Bacolod ug sa Iloilo na may mga engagement, and of course ang ating mga LSIs na may proper coordination sa ilang LGU. Ano sir ang mga requisitos? And number one, ang ilang medical certificate, travel authority, and of course ang acceptance, no, ang coordination sa receiving LGUs. May mga age limit, bisan bata pwede ka biyahe, So, in case? sa Omnibus guidelines natin, age above 60 and below 21 is not authorized to go out pa. Only ang authorized edad 21 hasta 59 bigit lamang. Yes, yeah, correct. That is the Omnibus guidelines. So Rex ang pahayag ni Commander Johnson Benjamin. Balita sa patrol ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Patrol Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:27 na nga oras, 12:27 na. Kadasig lang sang oras santa, daligid lang ha. Standby anay Aksyon Dale Salazar, Aksyon Marlon Hinovia, kag Aksyon Art Tayhupon. Balikan ko lang kamo dugay-dugay pagkatapos lang sini. Ang Joy 1050 Pack. Balik kita diri sa aton sining pangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:29 ang aton oras.
Matapos ang balita ni Aksyon na Alvin kadtuan tanayng Bacolod City Government Center naton nga balita gikan sa kay Aksyon Dale Salazar. Quarantine facilities ang Bacolod handa na sa pagbaton sa mga LSI umpisa Oktubre 1 suno kay Councilor Inoy Novero kaganong mangin status ang libre sa kainin. Yaring kauntan sa report ni Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale. Action Rex, preparado na ang mga quarantine facilities sa syudad sa Bacolod para ini sa mga locally stranded individuals o kon LSI. Kag with training overseas Filipino Action Rex o kon ROF, umpisay ni October 1, kadungan man sa pagpaidalan sa syudad sa General Community Quarantine. Sa pagpakigangot naton kay Bacolod City Councilor Renesito Novero, nagapungko bilang chairman sa Quarantine Center Action Team sa Bacolod, hindi karon action na Rex overwhelmed no ang mga pasilidad sa syudad kag mayara pa sa mga available nga rooms para sa mga mag-inabot nga mga LSI kag ROF action Rex. Ang paglaom ng diri sa konsehal nga kuntani ang national government hindi lang pag ibundakan gilayon sang dako nga numero sang mga LSI kag ROF nga mag-abot action Rex no sa October 1 kasunod sa iya nga amunay nga hindi man mabalibaran or ma-reject ang syudad ining nagainabot nga mga Bacolod nun nga madugay na nga na-stranded sa Cebu, Metro Manila kag ibang nga lugar sa pungsod action Rex. Sa karon, suno kay Councilor Novero padayon ang pagtrabaho sa mga dugang nga mga public school nga i-convert bilang quarantine center action Rex ang syudad. Mayara kita diri sang existing na 15 ka mga public school nga naga-serve action Rex as quarantine center kag ini ang padugangan kag himuon nga 23 action Rex. Gin-confirm sa ato ni City Councilor Etra Salangang Chair sa Action Team on Returning OFWs nga magapadayon man action Rex ang pagbaton sang syudad sa mga pinauli nga mga OFWs sa idalom sang GCQ nga status sang syudad. Kay sa naibaluan ang protokolya sa mga OFWs nga kung mayara na sila sang negative result sila sining point of origin diretso na sila action Rex sila sinitag sa mga panimalay kag mag-observe sang 14 dias nga home quarantine. Aring palihaga ni City Councilor Renesito Novero. Happy lang kita nga hindi makita dito overwhelmed sa aton mga pang-quarantine kag ina-isolate. Tuli, mangin very rational ang pagpadala at pagpauli sa mga LSI beginning October 1 sa aton mga ROFs. And hopefully, dasig na lang pagtatapos ang aton additional na facilities. Magamba ka hindi overwhelmed, attorney, meaning more available isolation rooms pa ang city. Yes, that's right. Oo. Sabay pa. But with comes October 1, attorney, since in-expect natin resumption ng LSI. So far as sa subong nga circumstance, we are ready. Hindi na natin sila mapabalik. Hindi na natin sila ma-reject. But we are ready for them. But as to the availability, attorney, may data kita. We still have available rooms for them. Action Rex na namatian si City Councilor Renesito Novero. Ang syudad sa Bacolod ang may gintak nga 4 Action Rex ka mga hotel diri sa mga syudad. Nga butangan ini sa mga mild or asymptomatic nga mga kaso Action Rex nga COVID-19 positive. Pero ang pasyente sila ini ang magabayad sa ila sining pagtiner tugtog nga makarecover sa virus Action Rex. Sa datos diri ni Councilor Novero, mayara pa sang 3 ka mga hotel no nga gintap bilang isolation facility nga available action na Rex diri sa may syudad sang Bacolod. So sa 4 may isa din lamang nga nalabot na ang full capacity samtang mayara pa sang 3 ka mga hotel nga pwede pa butangan sa mga COVID-19 positive nga asymptomatic o kon mild action Rex ang ila sini nga ginabatyag. Malita gikan sa Bacolod City Government. Anong matabo ni sa mga dipasahero nga salakyan at 12 midnight karon? Sa dipasaherong salakyan Action Rex, balik na nila sining transportation or pagbiyahe under GCQ Action. So wala na sang ma-special nga trip for essential kag iban pa da?
Correct Action Rex, no? Kaya sa lang to September 30, no? Ang MECQ nga okay. sa Bacolod City, since meron naman sang sakyan for public transportation, pero limited sa gihapon, subject sa guidelines ng DOTR, nga kung jeep, mo na 50%, kung tricycle, 2, kung taxi, 2 man action Rex. Base na sa executive order ni Mayor Bing Action Rex. Since balik naman pasada ang atong sining mga kauturan sa transport sector Action Rex, kakakto na ni no, ang libre sakay na program sang syudad sang Bacolod. Update kag balita gikan sa Bacolod City Government sa action yo Action Dale Salazar, una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Action Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita kadtuan ta sa Kapitolyo, we have Action Marlon Hinovia. By the way, nakita na kaina sang aga nga isa na ka mayaming nga bangkay ang 56 anyos nga si Rico Mirasol Sr. Matapos nga naglumpat kahapon sa Sumba sa tunga sa mabaskog nga pag-ilig sang tubig. Iningin confirm mismo sang Disaster Risk Reduction and Management Office dari sa syudad sa Bacolod. Nakita ning bangkay ni Mirasol kay nang utaw-utaw nga dira sa Kalong-Kalong Zone 4, Barangay Singkang Airport. Kag ti ang 19 anyos naman mga kaaksyon nga biktima amo paning gina-check naton kung nakita na niyo kung way pa, no? Sige, kantuan tanay balita ni Action Marlon Hinovia, may pandam angot sa online sellers sang pork and pork products alin sa mga lugar nga apektado sang ESF. Yaring kaunta sa report ni Action Marlon Hinovia. Action Mar. Action Rex, again klaro ni Negros Occidental Provincial Veterinarian Dr. Rinante Desena. Uway naguntat kag nagapalayan sa gihapon ang kampanya sa gobyerno provincial. Ang mga ginapatigayon nga checkpoints sa nagkalain-laing nga mga lugar. Agud to nga mapabilin ining bansag sa Negros Occidental na isa sa mga probinsya bilang free o kung hilway sa African Swine Fever o kung ASF. Karungan siri si Dr. Desena may aras ng panibag-o nga warning or pandam sa publiko sa Bacolod o kung Negrosanon na hindi gidayon magkagat Action Rex sa siring online sellers. Yung mga nagabaligya blas ang pork products, partikular ang ginatawag na siomay sa mga lugar nga apektado sa ASF. Ang Visayas, why isang problema, ASF Free Action Rex, porti kadamo sa mga lugar sa gihapon, apektado sa ASF dito sa Luzon, kag Mindanao. Ay nagligad lamang nga simana ang Bureau of Animal Industry. Sila siring nga director nga si Ronnie Domingo Nagsiling ay panibag-o na naman nga outbreak sa ASF sa madamong nga lugar dito sa Metro Manila. Ang isa sang ginalantaw rason kung nga ang may bago nga outbreak amo ang online selling ay ning pagbaligya ba sa Rex ang pork products pagi sa online. Ito sa aton sa sunod sa Bacolod Hambal ni Desena ay ara sila sang na mutikan gidjay sa isa ka subdivision dari sa Bacolod nga may ara sang isa ka persona nga nagnegosyo sa selling pork products, partikular ang siomay nga dito halin sa Binondo sa Metro Manila. Ang Binondo Action Rex isa ina sang source sang siring process foods nga ginapadala sa probinsya sang Rizal. Ang probinsya sang Rizal amo na sang una nga lugar nga una man gindeklarar ang outbreak sa ASF. Kitaan man mo sa siring post sang ining negosyante sang pork products sa ring post ang lugar kundi naghalin sa ring pork products tigin hambal yaman na sa rito sa may Binondo Metro Manila. Ibalala siya sang warning sang ato sa ring gobyerno provincial
Kanayo naman gani ni Dr. Desena ang Bacolod City Legal Office kabati taga Bacolod City initial kung na pwede mausisa man kung bala mayari ni siya sang business permit o galang problema inaubos siya na niya baligya ang yasa nga siyumay nagligad pa rin nga Sabado na ubos aksyon Rex ay pagpasiguro siya sa kay Dr. Desena mabaligya sa siyumay pero hindi na sa magkuha sa stocks dito sa Metro Manila o sa Luzon kundi diri na magahalin sa lokal o kundi sa Negros kag syudad sa Bacolod. Ang pandan ni Dr. Rinate Desena. May nadakpan kami isang Monday, isa ka online seller, isa ka subdivision sa Bacolod. Galing kay nabaligya na niya ang iyang pork siomai from Binondo, Manila. May warning sa iya kag ang inobra namon ginsulatan ang courier nga hindi mag-accept sang sina nga goods from Manila. Kaya ang iyang alibay sa tagiya nga abi niya wala na sang ESF nga problem. But ginassure niya kami nga ang local nga mga produkto ang iya lang ibaligya online. But we are warning the public nga hindi kita magpatronize ng online seller sang mga pork products at that, especially ang pork siomai kay ang Binondo, Manila, amo na siya ang source ng mga gina-process, gindala dito sa Rizal, kag nag-outbreak ang ESF, first nga outbreak sa Philippines, nga halindira nga lugar. Pinaglaro ng liwat ni Dr. Desena nga kung ang pork siomai, pork products, alin sa lugar sa Visayas, wala isang problema, ang Visayas nagabili sa gihapon nga ASF free. Ang aksyon yung gikan sa Kapitolyo Aksyon Marlon Henumayaw nasa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid aksyon Marlon Hinovia. Balita gikan sa Kapitolyo. Matapos ang balita sa Kapitolyo, kadtuan tanay si aksyon Artay Hopon sa special assignments. Pagproseso sang motor vehicle registration nga wala sang penalidad gin-extend sang LTO sa tubtub ini sa Oktubre 30. Expired nga mga emission test result sa tiyon sang lockdown pwede sa gyapon nga magpetisyon sa apat ka mga transport group para sa magtaas ang plitihan. Huwag pagani ka recover ang pumuluyo, plitihan naman. Gin-forward na sa LTFRB Regional Office 6 sa National Office. Mga driver ginpandaman nga likawan ang pag-overcharge. Ay, parte. Yaring kauntan sa report ni Action Art. Tayo po, Action Art. Good news si Action Rex para sa mga motor vehicle owner nga way pa nagkatapos proseso sa nila sining renewal sa registration, especially na konsundon ang unal ginapapanaog sang LTO naman dapat karon na lang adlaw Setyembre 30 ang deadline, especially sa ending plate number 6, 7, and 8. Na sinigid lang nagabaton sa isa ka communication kag mandugikan dito sa National Office ng LTO nga nagdesisyon ang LTO National Office nga extend ang pagbaton sa ilang registration tubtob sa masunod nga bulan Oktubre, tubtob Oktubre katapusan para naman nga makaproseso sila nga wala sa penalty. Timayo niya balita kay kung ay kasubong makaparinyo at least sa sunod na bulan kung magproseso ka wala naman sang bayad. Now ang plate number ending 9 and 0 bali matabo diri sunod kay Tampos gin-extend man tubtob December 2020 ang pagproseso agod na tagan ligwa ang taran nga matagya sa salakyan partikular na nga apektuhan man bangod sang pila ka mga lockdown kag community quarantine nga ginapatuman. Ang isa pa gid kamay nga balita kay kun ang imo ginauyatan nga emission test gikan sa mga emission testing center kung nagkuha ka sa misadtong tiyempo abi nga dapat amo tong imo iparinyo and then waan na expire na waay mo maproseso waay problema kay nagpadala sa request kag nagpangayo sa consideration ang LTO Bacolod nga kung pwede magamit lang ini sa matagyas ang salakyan so gin grant ina
Why problema bisan expiring yung emission testing, nagligan nga mabinulan mo gingawad, pwede mo na gihapon magamit sa pagproseso sa imo motor vehicle registration. Yarin palayag ang confirmation ni Mr. Robin Tampos ang head sa LTO District Office. Nakabaton kami sa public advisor from Assistant Secretary Igor Galvante from the Central Office na extended ang mga renewal of registration without penalty sa mga tagiya sa mga salakyan na may mga motor vehicle plate number ending in 6, 7, 8 dapat ang schedule sa ilang registration June, July, August. Extended ang registration validity without penalty and surcharge until October 30, 2020. Kagang mga motor vehicle plate number ending 9 kag 0 extended man until December 31, 2020. Ang mga motor vehicle owners motor vehicle plate number ending 6, 7, 8 and 9 yang ila results ng smoke emission test nag-expired sa registration month, schedule nila sa registration month, pwede nila ma-renew dire sa LTO Bacolod until October 30, 2020. Kaya ginubra namon ni request kaya hindi taman ma-blame ang mga motor vehicle owners tungod sinisang pandemic. Nagubra kami request sa central office kung pwede ma-reconsider ang mga results nga nag-expire during sa lockdown man namon, ang LTO nga dahil kapila naman nakalawig-lawig mo ng lockdown. Then na-grant man sa central office kaya pwede nila madala dire for renewal ang mga expired nga smoke emission test results for those motor vehicle payag ni Mr. Robin Campos ang ka-aksyon niya sunod ay hipuno na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:45 na nga tunora. Salamat gid sa balita ni Aksyon Artay Hopon. Sa mga ka-aksyon ta, standbyan na Aksyon Eric Magbalwa, Aksyon Alvin Graba, kagangaton sining mga out-of-town reporters. Sa mga ka-aksyon ta, may tisi, kulang balang imo sining nga lawas. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod sa luto sa imo padayon Aksyon Radio salamat isa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon Aksyon Radio Bacolod kag Negros anon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan mabakod nga prinsipyo reporter
kita sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sumsan ang mga kahilangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dayang at palanggan. Ayos, sige, daligid lang kay manamyaw ta di anay sa piyak naman nga bahin, no? May lang nga pag-monitor sa kay Jerry Acero Jr. Action Rex Panyagata. Amo nang mayo da, Jer, no? Thank you so much kay Jerry Acero. Kay Rosalie Villaronte, may lang nga pag-monitor. Kay Jomari Radok, dra sa La Castellana, may lang nga pag-pamati. Kag Felix Sapero, outroad Iban Salakyan, leber sa sasakyan, Action Rex, anong leber man? Di ko ma-gets Felix Sapero, no? Ngimos ni nga minsay. Rafael Caceres Salvia Vilarde, taga Barangay Rizal, Old Escalante. Address, ga-celebrate birthday, subong? Okay. Sige, happy birthday kay Salvia Vilarde. Dira sa Barangay Rizal, Old Escalante. Halin sa kay Rafael Caceres. Thank you so much, Gid, no? And sa kay Eliza Mandado, may lang pag-monitor, watching live from La Carlota, San Miguel, no? Please greet lang kay Tatay Otsoy, nanay isang dira sa San Miguel. Ayos, thank you so much, Gid, no? Halin sa kay Eliza Mandado. Kay Rinanti Banaag, yes, last trip ko na subong adlaw sa pagsugat dulong sang mga upod ko sa obra. Tamiyaw ko lang da pamilya Banaag sinigarana kag magutod ko sa obra. Mga upod dyan ni Guro ay. Mga upod dyan sa obra kay Glenn, kay Dandy, kay JR, kag Sunday. Ayos, thank you so much. Gid Jenny Solgon, may lang pag-monitor na sa Banwa sang Valladolid. Kay Jenny Solgon, JR Mainit Rihon, kay Rodney Harder, nagmas na si Action Dorelao, hindi na makita karon iya gwapang itsura. Ay, perti si Rodney Harder. Richard Dait Pacheco, may lang pag-monitor. Thank you so much, Richard Dait Pacheco. Kay Labay ni Eduardo Jr., may lang pag-monitor, no? Mabalik biyahe na Ihan, Bacolod, Iloilo, Fastcraft. Ate, nabatian naman to kay na. Pero LSI lang kag mga apor, no? Good noon, Action Rex. Monitor lang kami. Alin sa kay Roth Kosawa. Kay Dino Alec, Heaven. Jocelyn Libon, Dispoho. Kay Alex Fuentes. May lang pag-monitor. Kay Andre Soles. May lang pamati Andre Soles. Kay Erwin. Thank you so much, Gid Erwin. Kay Gian Resisio. Kay Niel Malanday. May lang pag-monitor. Kay Kyle Abaliaso Salazar. Ga-monitor dira sa San Enrique. Kyle Abaliaso Salazar. Kay Nining Garcia, may lang pag-monitor sa kay Ray Brava, dira sa Bangka Tutong Filisa, no? Ayos, thank you so much. Kay Rosalie Villaronte, kag kay Sir George Nebreha. Ayos. Niel Ayan Pialda, good noon, Action Rex, magbiyahe pa kadto Bacolod, kinanglan pa bala medical certificate, kag travel pass.
Why naman siguro kay why naman di checkpoint po sino pa ma-check sa mo man. Pero mas mayo nga lang sa bulsa mo Panigana lang bla. Ayos, sige. Karon naman ang iban, daligid lang kay mahinang kalaban ho. Tirahon taniyan nayo kay Rodora Syoko, may lang pamate Rodora Syoko kay Chris Vilma Troyes dira sa East Home sa Barangay Estefania. Kay Babes Navarro Ortalis Baligwas, may lang monitor sa pamilya Baligwas dira sa 6th Street sa Purok Tangkong Barangay 7. Ayos, thank you so much good Babes, no? Sige, daligid lang mga ka-aksyon. Standby ay manumbalik kita sa dirigid lamang madugay.
no Radyo Philippine Standard Time, las 12:58. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kinikilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, launa impunto nga tunuras kadtuan taring balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Kuya Bakson na Alvin Graba, ini may kang tanan sa ginaligar balang NPA nga nadakpan ho sang mga otoridad sa syudad sang Escalante. Yaring kaudan sa report ni Aksyon Alvin Graba sa Nukpo. Aksyon Alvin. Aksyon Rex ginaresto tinalikdan nga adlaw sa barangay Mabini syudad sang Escalante ininggit aligar rebelde kag wanted sang kasuguan pagiman sa gintingog nga puwersa sang First Negros Occidental Provincial Mobile Force Company upon na diri ang tubo sa PNP kag ang Regional Force Battalion kag ang 79th Infantry Battalion. Sa diinang suspect diri ginkilala kay Dandy Jimenez Canoy alias Dundun Canoy, 39 anyos. Nagapuyo ni siya Action Rex sa Barangay San Jose sa Banwa sang Toboso pero nadakpan ni siya sa area sang Mabini sa siyudad sang Escalante. Sunod diri kay 303rd Infantry Division nga spokesperson si Major Zenon Pansito. Ining suspect Action Rex ang gindako paagi una sa warrant of arrest sa kaso diri nga arson pero ginakabig ini isang nga miyembro sang New People's Army sa idalom sang Northern Negros Front kilusang rehiyon Negros sa Cebu, Bohol, Siquijor kag nag-operate sa 1st District sa Negros Occidental. Dugang pagidiri ni Panchito nga iring suspect isa sa mga upon ni siya sa pagsunog sa transloading facility sa Victoria's Milling Corporation dito sa San Jose Toboso tinalikdan nga 2009 and dugang pagidiri ni Panchito isa ini ka estilo sang mga katapos ang New People's Army nga wala nagahatag sang extortion money para naman sa ilang kinahanglanon, meaning style ini sang CPP NPA. Ari aksyon na Rex ang pahayag ni Major Zenon Pansito. This is a joint operation sa atin, mga kasundaluhan at saka miyembro ng kapulisan and all other agencies na nasa law enforcement. So sa kanila, they were able to apprehend Dandy J. Canoy, also known as Dondon, 39 years old, married po ito, residente ng barangay San Jose Toboso, Negros Occidental. Ang nasabing personalidad po, allied with the New People's Army under the Northern Negros Front and has a standing warrant of arrest. Kaya sa amin, ang itong si Dondon ay isang malaking bagay na napanagot natin sa hustisya, simulang pagpulong ng hustisya para doon sa mga krimen na noon pa man ay nakukumit nitong mga nasahanay ng New People's Army. Ano po ba ang background nitong suspect na ito, sir? Nagsimula siya as unit militia, People's Militia ng Northern Negros Front. Alam naman natin ang NNF ito ay NPA Frente
na nag-ooperate dyan sa May Sagay, Escalante, Tubuso area, hanggang even parte ng Bacolod, yan po yung area ng Negros. So ito pong si Dondon ay naitala natin sa pamamagitan ng mga dati niyang kasamahan at saka mga accounts ng mga intelligence natin na talagang aktibong miyembro at saka na naging kaparte noong mga atrocities na kinandak nitong NNF. Isa na dito yung panununod nga. Siya na Rex ang pahayag ni Major Sinon. Balita, nagikan sa Negros Occidental Police Provincial Office ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Bacolod City Police o kung sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita ni Aksyon Alvin Graba sa iluhan tang balita ni Aksyon Eric Magbanwa, pinaka-latest sa sining 24 anyos nga babae yung nalutangan kay nasang aga kagahon dira sa Barangay Banago, motibo sang insidente ginausisa pa sa Police Station 3. Yari ang kautan sang report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric! Yes, Aksyon Eric, happy birthday sa imo, no? Belated. Extended pa niya? Hindi, belated happy birthday. Ate, thank you, Gid. Pero subong yung birthday ni Barangay Kapitan Yolanda Bibing Noble. Ang barangay September 30 man siya. Yes, kamo nga Happy birthday, Kap. Yes, birthday ya subong. Huwag ito na? Ayun, di purma. Gawad ako tapos programa pa niya ka. Ano lang kami sa barangay hall action, right? Ate, sige kadto ka lang di kayo bilinan ta. Ate, okay, Gid. Ay, swerte panyaga di sila Sige, Apollo panyaga. Celebrate gamay sa birthday ni Kapitan Bibing Noble. Ate, God Happy birthday kay Kap Bibing Noble da. Oo, mga staff di sa barangay holo. Si Kagawad Peter, kamusta? Ari siya, way ka mang kursi. Tawag siya ka pabatsyagaw? Tawag siya ka pabatsyag, Kaya ko sa bagay, di man yung birthday, ayan ni Kapibing man mong. Kapibing man na birthday. Oo, ganito. Pero anytime, pwede ko di kapit, sige. Pag may time, Pag may time. Mauyaman sa ba? Kaya very busy, Gid. Oo, ganito. Busy ka man, Gid man tayo. News director ka po. Huwag tada? Ayun, di purma. Hindi na pagsugpon Ginasugpunan. Lumawiyaman. Ginasugpunan mo pa. Gani. Sige. 30 subong, no? 30 subong? Hindi, apit sa uno. Buwas. Ayun, di purma. Hindi na pagpanumduman ang mga tapos bulan kay balogid ko. Okay, buwas ito. Masanag-sanag na ito. Buwas, sa subong palang adaan nga adlaw ya sanag na limpakapo, sanag na gani. Kung sa bagay, 30 subong Birkulis Merkulis? May duwa pa kadlaw, Ibis kang Biyernes, buwas Nga may ano sa buwas? At iba si ko makingagaw sa Biyernes. Ayun, di purma. Ayun. Siguro wala na yung imo Kaya ang iban na okay yun mo. Ang imo, duda ako na kung saan mo. Okay kita. Okay na nang imo okay na na ya. Ang imo na kayong iban na okay na na ya. Dito masanag. Para ba sa Biyernes may kasanagan na kita, no? Amo, kabay pa. Ayun, di purma. Ano sa Biyernes? Pizza 2 pa lang. Kung 2 Uy, kaso na pa, abutong pa yun sa simana kung matang mga inis kung sa bagay. Di ba? Oo. Naman ang tirada. Okay, Dok. Ayun, di purma. Ano na ang tirada? Take positive, wala? Oo, guys. Pero kung sa COVID, hindi ka mag-positive, dapat negative ka, no? Oo. Ayos Ano na ang tirada? Basta gani, tapos bulan, doon ka pagsik, pag-ikoxorex mo. Gali? Oo, kay kanamo, nasa mga ginapabot na rin na nasa bulan mo. Naman ang tirada, kailangan dapat maging energetic ka. Ba? Energetic yun, ha? Kaya nasa natin, ara pa si Kapchad, ara pa si Kapchad, sinog ibila ati, no? Naman ang tirada, bla, no? Gani man. Pero nuno, basta? Ambot kamusta ang kapadalas ay? Ambot ka ni. Ay, masibay kapadalas pa rin nuno. Kung lipat siguro ay naman?
Sige lang lipat sa tugon-tugon. Ayo di purma. Kasi nabili sa tugon-tugon, no? Si... Ay, gani kay lampas ng imo birthday, kalmapot, lain mo ko tamay kadungan, blah. May kaso kung nagligad, basta mayara lang. Importante na, ara si Mr. Joseph Chua, ara si Mr. Manuel ko, ano mo na sila mga dayad, si Primo tabla. Primo man? Magbanwa bla. Primo magbanwa man? Oo, gabligya bla bugas. Si... Doga kalipat na kung dawais laga pakigangot sa akon. Kagawais laga pa nila. Ayo di purma. Automatic na yan. Kakalipat ka na mong, kakalipat ka na kung sa kung wala bla. Kung sa makasit recorder na medyo sapnot ang tiyok na mo. Ayo. Ano na tang tira, Jackson Rex, no? Sige. Primo no ganina, lipat mo alam niya. Mark Mark nga magpanawanan, Prems. Bulubatsag man bla. Ayo di purma. Paring Mark kag Ems magbandwa dala saan dumanan bla. Ano man pirada? Kamusta lang mo da? Ti siling ni Joan Mil niya ti wala gid ta na? Ati ara Ara na iya. Wala pa para Rex sa semana. Ayo di purma. Sigurado rin ako nili kanina semana, no? Sa mga Lopez pag may pamilya may yung hapon lang taga Dinaslaya? Taga diri man sa hapon Lopez? Lopez na? Lopez. Okay. Na. San Central Lopez, guro. Ayo di purma. Pero ni Nong Joel, respect balayo okay. Kasi gabong, basta bibibi, matik niya. Ginabrihan niya nga salakyan niya, kag ginapatunugan niya mo. Din pa na sila mamati man. O, tinis sa may utok, no? Ayo di purma. Sige na, 24 anyos ka babae na nalutangan niya. Nalutangan niya sa kinasang kagahon, Action Rex. Kaya linis ka sa namatyan mong ang biktima mo ni si Kimberly Villarma, 24 anyos, kuha niya siya, purok Lawayan, Barangay Banago, nga sa diin, ara sa karoon confined dira sa may Riverside Medical Center. According kay nasa kay Police Staff Sergeant Clint Tosalim, ang case investigator sa station number 3 nga daw nagapangita ni sang dugo. Ang live-in partner ini kalalaki kay turugungan dugo ini si Kimberly matapos nga naigo ini sa portion likod sang iya sining lawas ang paglutang aksyon. Wala na sila kabalo kung ano kita ang motibo sila kati halin ini sila sa namatyan papaulit na sila pero according sa mga na puro pamangkotanto ni Police Staff Sergeant Clint Tosalim na may naglupok daw perti katunog kasi ulit ang muti nakitaan sang live-in partner nga lalaki ang live-in partner niya nga babae nga muning biktima nga si Kimberly Villarna may igo na inisang butang sa likod nga porsyon sa sining lawas pero may ginauso na diri nga anggulo si Police Staff Sergeant Clint Tosalim pero kinananong pa niya ang dugang ebidensya nga magtumbok kung ano gid ang pinakadalom sa sining kaso nga natabo sa paglutang kapi or kay na siyang kagahon sa biktima nga si Kimberly Villarma. Kasi alas 4, hindi ako nang sinire, kali ng magiging partner para sa sunod kasi sa puro Lawayan, Tatas. Na kay kami kupulaw-pulaw siguro kay ako napatay niya ang lalaki nila. Kasi tubig-tubig mga oras sa tubig na natakas na papuli ako ng kanina. So, bilang naglabanan sa ilang nga pilit ko una to para nag-overtake na sila sinirin nga nagdali lakat. Halos nagdugay pati naman sa lupok. Kasi lupok kasi ko inagaw na sa lakat yung asawa nila sa partner niya. Balikit akong pwede sa likod dali ng lupok mo. Balikit ako sa lupok partner niya. Pupo na sa rinto. Sorry sa parayag ini ni Police Staff Sergeant Clint Tosalim ang case investigator sa Police Station number 3 nga mogit ang nagapanguna sa pag-usisa ti base karon sa may mga development ini ang investigasyon nga ginahimo karon sa ato sa kapulisan dira sa area sa Police Station number 3. Ano na kuno nga kinahanglan dugo? Dugo ang kinahanglan ni kito tulugungan dugo niyang pasyente ning biktima nimo. Para ka daw. Arisin day Jinkyo nag-message sa akon diyo. Lingato Rex, pakontak ka sa akon ang nidugo, mabuligan ko gid na siya. Ate, sige pa matay pa na pamilya ni Kuana, Inday kuway Kimberly Villarma. Pag ka makikita dugo, kontakon nyo lang yung aton nga listener. Isa sa mga listeners ng Action Radio, Sinday Jinkyo. Si
Hindi Jinky ah. Hindi Jinky, salamat ngayon. Bansing na daan, no? Huwag kita. Huwag kita sa Tapos si Jinky ka tayo sa kabagdugo. Gani. Ay, pwerte ka tirada. Sige. So, na, kahit tanong ni Buha Akarsa, Paraksyoreksa, ang tukang siling development sa siling kaso sa area sang barangay Banaco. Ang inyong kaksyon sa Bacolod PNP, oras sa balita na sa aksyon. Aksyon Eric Magmanang report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Kay day Jinky Mirais may lang pamati, no? Dra sa din ka subong duty or sa La Carlota, no? Kay day Blasa may lang pamati kay Juan Mil and sa kay Idmar Iscosora, no? May lang monitor Idmar Iscosora. Kay Nelny Realista may lang monitor Nelny Realista. Kag sa kay Ramona Acero may lang monitor, no? Ayos. Sa mga kaaksyon ta diri kita na yo standby anay sa report sa aton sining mga out of town. Yari ang pinakabag-o kag pinaka-epektibo nga herbal supplement. Evergreen Kadtuan tanay mga balita gikan sa aton sining mga out of town reporters. Sunahon tanay ang balita gikan sa kay aksyon Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz, no? Daligid lang aksyon Roger kay daw kahina magpitik Papitikon ta siya maayo aksyon Roger. Standby anay ha aksyon Roger Gotib dira sa siyudad sang Cadiz. Unahon tang balita ini may kantanan sa sining 49 anyos nga truck driver ginbuno kag pilason gindala sa ospital. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Roger Jer. Action Rex gidangat sa bahin sang Barangay Health Center ang isa ka truck driver matapos nga siya ginbuno. Natabo ang insidente mga alas 5:30 takna sang hapon kahapon sa bahin sang Barangay Magsaysay o kon diri sa bahin sang Purok Skylab sa Barangay Magsaysay, siyudad sa Cadiz. Ang biktima kilala ini sa kay Julito Lapuos E. Gonzales, 49 anyos ang edad, kay isa ka truck driver. Suno sa payag ni Desiree Yorak, 43 anyos, isa ka barangay health worker sa amo nga barangay sa yasin pagpa-record. Yaning biktima ginbuno ni Dennis Daniel Villanueva, legal sa Pugidaron, kag residente sa housing sa Jerusalemville, barangay Jerusalem, siyudad sa Cadiz. Wala mapayag kung ano gid ang motibo, pero ginibestigahan na ini sa kapulisan. Ang biktima may igo sa pagbuno sa likod gabay sa iya sining lawas, subog man sa iya sining natuong adugan, kag sa nawala nga bahin sa iya sining palad. Ini siya ang gindala sa bahin sa health center sa Barangay Magsaysay, apang ini siya gintransfer man sa Cadiz City Emergency Clinic
agod matagaan man sa nagakaigo nga pagbulong. Ang investigasyon sa karon ginapatigayon na sang investigation section sa kapulisan sa siyudad sang Cadiz. Report kita sa siyudad sang Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon, Robert Gutim nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Akson Roger Gotib sa iluhan tanang balita ni Akson Percival Villamor sa siyudad sang La Carlota. Preso ang isa ka lalaki nga may warrant of arrest dakop sang kapulisan sa banwa sang Valladolid sa kaso nga robbery. Yari ang countdown sang report ni Akson Percival Villamor. Pers? Yes, Action Rex, ang Valladolid Police Station nagkandak sang operation against wanted person inigin aresto dito sa Barangay Alangilan, Bacolod City kahapon, Action Rex. Kaga ang suspetsado dire ginadakop sang aton kapulisan kaga coordinate sa Police Station 5 nga ginapamunuan ini ni Police Captain Joseph D. Caterina kag Police Lieutenant Melchor Tolentino sang Police Station number 5 Bacolod City. Ini ang suspect gindakop ginkilala sa kay Carlo Briones ara sa insakto nga edad, Action Rex, kag ini siya pumuluyo sang Barangay Villamonte, Bacolod City. Ini ginaserbihan sang warrant of arrest nga may criminal case number 20-037 -V ignition ini ni Honorable Irene Porbunghanoy, acting presiding judge ang 4th MCTC Valladolid Negros Occidental. Kag ini siya sa kaso nga robbery, Action Rex. Ang warrant of arrest nga ini gina-issue ini kag ipamanahog sa atong bulan sa June 9 2020 kag may recommended bail nga 12,000 ka pesos, Action Rex. Karon ini ang suspect ara nahunong sa custodial facilities sang Valladolid PNP. Report live gikan diri sa Valladolid PNP ang inyo ka-action, Action Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo,
ka sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
aksyon, hinimo ng WHO Safe Hand Challenge agad mahinhanda sa Radyo Philippine Standard Time la 1:28 na nga aton oras daw ka lang nagita sang tiyempo diri sa aton sining pagpangalagad. Sige, mapag-goodbye na kitang way ta malabutan pasensya gida sa mga ka-aksyon ta, no? Nga nagpamati sa sining pagpangalagad ta. Ay, okay, ang isa man, no? Do, nag-inudok man sa iyo, kung di ka pa manog tapos, dito pa siya nagpilit man, no? Sige, Standby na sa This Is My Life. Iga sunod sa dinig lamang manugay. Iga sunod si Aksyon Wilma Sugatona. Sige, salamat gid sa inyo sining pakigupod mga kaaksyon namon sa kanginan. Sa kinandan ako ang inyo sini kaaksyon, Aksyon Rex Kantong. Maayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman kaedisyon sa Aksyon. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.